Hindi makahatag sang dako nga bulig sa transport sector sa probinsya sa Iloilo kung subsidy lang halin sa gobyerno ilang nga saligan. Inibangod nga mataas sa gihapon ang presyo sang gatong subong kag wala pa natapos ang tensyon sa Middle East. Suno kay PUJ Hamorin, ang manager sang Santa Barbara, New Lucena, Iloilo Transport Cooperative, sa question hour nga ginhatag sang sangguniang palalawigan ante sa ilang 38 regular session, hindi makasapan sa mga transport sectors kag sa ilang pamilya ang subsidy nga ilang mabaton. Ginpakigbahin maniya nga madamo ang mga public utility jeepney kon PUJ drivers ang parayon nga nagabiyahe hindi bangod sa ila manginkita apang bangod sa ila kabubuton nga magserbisyo sa publiko. One of the most pressing concerns is a sharp increase in fuel cost. In many routes, fuel expense have doubled, in some cases even exceeded the level. However, despite the increase, fare have remained the same. The daily gross income of the operators has not changed. This creates a serious imbalance, where operating costs continue to rise but income does not. In reality, many transport cooperatives continue to operate not because they remain profitable, but because they're committed providing public service. Nabalian si PUJ Hamorin, ang manager ng Santa Barbara, New Lucena, Iloilo Transport Cooperative.